Sa number 3, Bacolod LGU magahulat na lamang sa assessment para sa natapos ng dry run sa Egypt sa Barangay Vista Alegre. Ginatun-an na sa syudad ang mga tikang agud matugyan sa mga modernized jeepney cooperative ang mga ginaplano nga green route sa syudad sa Bacolod. Ginsiling ni Mayor Abdi Benitez nga nangin madinalag-on ang 5-day dry run nga sang Egypt nga ginpatuman sa Barangay Vista Alegre. Pero maghulat siya sa assessment sang resulta sang dry run antes i-recommend sa konseyo ang posible nga amendment sa local public transport route plan sang syudad. Tuyo sang alkalde nga mapatod ang mga epekto sang pagtalana sang Egypt terminal sa mga pasahero kag subong man sa nag-operate nga mga tricycle operators sang and Drivers Association. Duha ka mga green route ang plano itukod sa Bacolod LGU. Nalakip diri sa Barangay Vista Alegre kag Kabug. Plano sa syudad nga magdugang sang rota agud masabat ang hingyo sa mga residente ilabi na ang mga nagapuyo sa relocation site. Kabug pa so anytime soon naman na siya. So ready na storyahan lang to sa mga stakeholders kung ano ang concern nila, and once we address their concerns, masugod naman Kabug. But eventually, aside ginuna talang yung mga green routes to highlight ang entries ng electric vehicles. Ang atong gigit na tuyo is to move to mga electric vehicles for public transportation because for two reasons. One, it's better for environment. Number two, ang operational cost niya mas malubo, which means possibly that we will have a more affordable rates